Masol sa man nga nahalitan sang sunog sa Bacol Central Market, Indianay. Pagpanugutan, magbalik sila pwesto kung wala pa sang clearance. Yaring balita ng aton Gento Tongkan. Sa sulod sa masobra tatlo na kadekada, wala naghuna-huna si Teresa nga ining madangatan sang ibalaligyaan sang native product sa sulod sa Bacol Central Market. Isa ini sa 42 ka stalls nga nahalitan sang sunog sa Biyernes sang kagahon. Manug isa ka semana matapos ang sunog, padayong gihapon ng ila pagpanglimpyo. Ayo nila nga padasigo na sang LGU ang mga requisitos, agud liwat na nila maokupang pwesto kag makabalik negosyo. Ang ila nga gusto, tani dito kami sagwa. Hindi ko kami magpasugot siya kay native product ang akon. Kada aaga, hindi kwaon na mo. Iarya mo pagkagabi na naman. Si Gladys naman, masobra to nga sa milyon ka pesos, nga balor sang ginabaligya nga bugas ang nasunog. Ako ang pinakadako guro nga damages sa nasunugan kay almost 200 sacks ang nadula gid sa akon. Ang na-rescue ko lang ara so pamaligya ko na lang na 25 kilos ara o. Suno sa tagpamuno sang Commission Markets and Slaughterhouse, hindi pabor ang mga nasunugan ni vendor kay pahamtang sila sa temporary stalls sa Dalan Bonifacio. Ang ayo nila kahapon is kung pwede makabalik. But of course, it needs clearing. Tani, as soon as possible. Pero gin-check natin sa city engineer, may ara pagalit na nga COA requirement. May pahanugot. Ginatunan pa kung sarang magamit ang mabakante nga stalls subong man sa ibang pang merkado sa syudad. Kahapon, nakabato na sang financial assistance halin sa DSWD6 ang mga halitan sang sunog. Ginahulat pa ang ihatag nga ayuda sa LGU. May palagtik naman ang mga biktima sa mga iligal nga nagatap kuryente sa merkado nga isa sa mga ginatubod kausa sang sunog. Ang ginaayuan bala nga matap sila, hindi gid bala magpasugot. Iniblang mga gabaligya bala sa mga parehas ini sang mga ginausar bala nga butane subong nga inang refill lang ya. Hindi gid yan nila istriktuhon gid na yan nila ya. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.